Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo. Pagyari ito yung mga top stories of the day. Today is August 6, 2026, Huwebes Kadlaw. Negros Occidental ginatunan ang pagpatuman sa minimum price sa bligyan ng isang baboy para mabuligan ang mga hog raisers. 8 katuig nga bata patay matapos matumbahan sa puno sa bure ang ila nga balay. College student nakuhaan sa ginaaligar marijuana sa sulod sang eskwelahan. Wala sang klase sa bilog ng Negros Oriental sa buwas bangod sa pagdamo sang kaso sang sore eyes. Kag sa good vibes, pinakadako nga Philippine Science High School campus sa Pilipinas ipatukod sa Barangay Granadas sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa August 11, iga-install bilang ikapito nga obispo sa Diocese of Bacolod, si Bishop Louis Galbines. Ang Apostolic Nuncio to the Philippines nga si Archbishop Charles John Brown ang mag-install kay Bishop Galbines sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod City. Si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula ang maghahatag sa homily. Mga 39 ka mga obispo kag masobra sa 200 ka mga pari ang ginapabot nga magatambong sa installation. Ante sa Bacolod Diocese, nagpangalagad bilang obispo sa Diocese of Bacolod si Galbines. Ginbunag sa Sagay City si Galbines kag nagdako sa Barrio Maaw sa Bago City. Ginordain siya bilang pari sa Bacolod Diocese gani daw parehas lamang nga nagbalik siya kung diin siya nagalin sa iya karon nga pagpangalagad bilang obispo sa Diocese of Bacolod. Sa August 10, may motorcade padulong Bacolod City ang patigayunon kag prosesyon gikan sa replika sa New Government Center padulong sa Cathedral sa hapon. May vesper kag testimonial dinner nga patigayunon pagkatapos. Sa August 11, las 9 sang aga ang canonical installation kag antes ini patigayunon man ang prosesyon sa palibot sang public plaza. Yeah, as of today, there are 39 bishops maabot, then these 2 secretaries and another ministers coming from different places. But 39 bishops as of today. Ang mga pare, mga sila? Priests coming from Bacolod, mga 120, plus Kabangala mga 69, plus San Carlos, siguro mga 180 to 200 because may religious service Bacolod. At yan, ang ginagawa 100, mga race and clergy na. So almost mga guro din kami, mga 140 something, plus 60, mga more than 200 priests are coming. Sa number 9, wala sang klase sa bilog na probinsya sa Negros Oriental buwas nga adlaw Biyernes bangod sa pagdamo sang kaso sang sore eyes. Suspendido ang klase sa tanan nga buluthuan sa probinsya sa Negros Oriental buwas bangod sa nagadamo nga kaso sa sore eyes upon conjunctivitis. Sa Executive Order No. 50, Series of 2026 kaginpirmahan ni Governor Manuel Sagarbarria, ang pagsuspend sa klase ang nakabase sa recommendation sa Integrated Province Health Office o PHO. Agud nga mabuhinan ang close contact kag exposure sa mga estudyante, teaching personnel kag mga school employees. Base sa EO, ang pagsuspend sa klase ang nagatuyo nga malikawan ang person-to-person exposure, makapahuway kag makapabulong ang mga apektado nga mga estudyante kag personnel, kag agud man maka-disinfect kag sanitize sa mga classroom, banyo, corridors, learning materials kag iban pa nga masami ginakapitan sa eskwelahan. Ginabisuhan ng publiko nga mangin matinglo sa pagpanggawi, magpanghinaw sang kamot, likawan ang sharing sang personal nga mga bagay, likawan ang pagtipon-tipon kung hindi man ang importante kag magpa-check up kung may simptomas sang sore eyes. Sa number 8, duha ka mga van nga nagapangkuha sa mga pasahero, gindakop sang LTO. Isa-isa nga ginpapanaog ang mga pasahero sang van nga nadakpan nga nagabiyahe apang wala sa nagakaigo nga dokumento sa highway nga sakop sa mga banwa sang Pontevedra kag Valladolid sa Negros Occidental. Suno sa Land Transportation Office Negros Island Region, sakay sang tagsa ka van ang 11 ka mga nagplete nga pasahero. Ang pay 22 tanan ka mga pasahero ang ipabayad sang 350 to 450 pesos nga plete.
Inibisan nga suno sa LTO wala sang required authority to operate bilang public utility vehicle ang duha ka mga salakyan. May rota nga Bacolod City to Sipalay City ang duha ka mga nasabit nga kolorong van. Nagapanawagan si LTO NIR Regional Director Jack Punlo sa mga commuters nga magsakay sa lehitimo nga transport services kag indi sa mga kolorong nga salakyan para man mismo sa ilang nga safety. Sa number 7, isa ka college student ang nakuhaan sa ginaligar marijuana sa sulod mismo sa eskwelahan. Detained karon sa custodial facility sa Police Station 4 ang first-year college student na nakuhaan sa suspected marijuana sa sulod sa eskwelahan sa Bacolod City, Miyerkules sang gabi. Nagpatigayon sang frisking ang eskwelahan bilang security measures sa tunga sa mga wala utat nga pagpamahog kag kinagamo sa mga bulutuan sa nagkaninaing nga bahin sang pungsod kag probinsya. Nakapkapan sang gwardya sa bulsa ni alias JR, 18 anyos ang isa ka candy canister kag sang ginbuksan dito kag nakit-an ang ginaligar marijuana. Sa ginrikisa ang iban pangagamit sang estudyante na recover sa tumbler sini ang isa pang ikapakete sang suspected marijuana. Gindala ang recovery sa crime laboratory para sa examination. Sa number 6, 15 million pesos ka balor sa mga smuggled na sigarilyo na recover sa puerto sa Dumaguete City. Naka-intercept ang kapulisan sa masobra 15 million pesos ka balor sa smuggled cigarettes sa port area sa Barangay Luok sa Dumaguete City, Miyerkules sang gabi. Nadakpan sa operasyon ng 3 ka mga persona nga residente sa Pagadian City sa Zamboanga del Sur kag banwas ang parang sa Sulu. Nakabato ng kapulisan sa intelligence report angot sa illegal nga sigarilyo sa sulod sang canter truck nga ginbiyahe paagi sa Roro vessel gikan sa Pagadian kag iga-deliver sa Dumaguete. Na-recover sa kapulisan ang 263 ka mga master cases sa nagkalain-lain nga mga klase ng sigarilyo kag ginabulubanta 200 ka boxes ang balor 90,000 pesos nga tamban nga isda nga ginuga. Kaso nga paglapas sa Graphic Health Warnings Law kag Customs Modernization and Tariff Act ang ipasaka batok sa 3 ka mga nagkadadakpan. Sa number 5, isa ka 8 ka tuig nga bata ang patay matapos matumbahan sang puno sang buri ang ila sini nga balay sa Sagay City. Bago lang gid nag-abot halin sa eskwelahan ang grade 2 nga estudyante kag nagrekta sa sulod sang ilang nga balay sa Purok Fire Tree sa Barangay Bulanon sa Sagay City, Miyerkules sang hapon. Istorya sang iya amay nga si Gremar Abelada. Gulpi lang natumba ang puno sang burikag, napilpila ng ilang nga balay, sang amo nga mga inoras may 3 ka mga kabataan sa sulod. May kapid nga mga babayi nga yara man sa sulod pero wala malabot. Ang biktima lang ging kilala kay Joshua among napilpilan sang kahoy sa iya nga ulo. Gingamitan pa sang traktura para makakas ang puno gikan sa ilang nga balay. Giningagaw padala sa ospital si Joshua pero gingproklamar siya nga dead on arrival. Istorya sang lola sang bata, mga 50 na katuig ang amo nga puno nga ginaplano naman gid nila kung tani nga pautod kay gamay na lang nga parte sang ugat sini ang nagapanggamot sa duta. Kahapon wala man sa mabaskog nga hangin pero gulpi lang natumba ang puno. Sir, ayaw ko sa sir sa akong motor. Nagkabot pa sila nagdagandaga na. Gulpi naman lang na barkadak sir. Pag ako abi na kung naikuto-kuto nagtindog ko mo sina. Pag amo ko nang rektar mag-amo ng bulew. Hambal ko sa kong sawa nga beng kay beng may nga anak niya. Nga ang mga bata sus mao gipagkuha niya gibundot niya kay kapid nga bayi mo. Gibundot niya di kanang isang lalaki kay kuan kay nagcellphone di amo gito na ipit. Sa number 4, 3 nang napatay bangod sa balatian nga leptospirosis sa Bacolod City sini nga tuig, isa naman sa dengue.
Nagdangat sa 3 ang mga probable death cases ng leptospirosis sa Bacolod City sining katuig. Inibase sa records ng Bacolod City Health Office, lunsay mga lalaki ang mga biktima. Unang nga kaso sa pagkapataya ang record sa Barangay Mandalagan sa Enero 5. Sunod naman, 34 anyos na lalaki sa Barangay Felisa sa Pebrero 17 matapos na expose man sa baha. Isa ka manugbaligya sang isda nga taga Barangay Tangob ang pinakauli nga na-report nga napatay bangod sa leptospirosis. Samtang may isa na ka-probable death nga na-record ang CHO bangod sa dengue. Isa ka 8 katuig na bata nga babae nga taga Barangay Villamonte ang biktima. Nagapanugyan ng CHO sa publiko nga likawan ang pag-ubog sa baha ag ang pag-stock sang stagnant water bangod ini ang mga ginatunaan sa mga masakit. Kung makaubugid man sa baha o kundanaw, gilingon nga magpanghinaw kag magpangayo sa bulong sa pinakamalapit nga health center. Sa number 3, duga nga mga mangunguma sa katubuhan kag mga trabahador sa kampo ang nagbaton sa bulig pinansal gikan sa DSWD. Sa datos ng DSWD, 7,673 ka mga magagmay nga sugarcane farmers kag workers ang nagbaton sing tig 10,325 pesos nga bulig sa idalom sang emergency cash transfer. Sa banwa sa Binalbagan, gitpatigayon ang releasing sa kada mangunguma kag farm worker nga apektado sini nga adlaw August 6. Sunod sa DSWD, may 1,596 ka target beneficiaries sa among nga banwa. Suma total, mga 16.7 million pesos ang ginpain nga pondo para sa banwa. Sunod kay Raso, sa subong nga batch, suma total sang iga-release nga pondo ang yara sa 80.5 million pesos. Nalakip na diri ang mga beneficiaries sa Moises Padilla, Isabela, San Carlos City, Don Salvador Benedicto, Cadiz City kag Sipalay City. Ginaulat Manila ang validated list para sa emergency cash transfer payout para sa mga apektado nga mangunguma sa Negros Oriental. Kinahanglan ang mga validated list kag ilang ginahaylo ang mga LGU nga padasigon ang submission sa sini nga mga listahan para masugdan ang payout. Kitungod nga nagapadayon ang validation suno kay Raso sarang magdangat sa bilyon ang ma-release nga pondo. May separate pa, farm workers. Silang yatag. Separate pa yun. Silang yatag sa farm. Ganon din. 10,000. Kung ano, 10,325 din. Ang projection nga namin, baka umabot yan sa billion, just like what happened during the Typhoon Tino. Sa number 2, Bacolod City nagdeklarar sang state of calamity bangod man sang halit sang peste nga RSSI sa masobra 2,000 hektaryas nga katubuhan. Ginpay dalom sa sanggunian panglungsod sa Bacolod City sa state of calamity ang syudad bangod sa halit sang Red Stripe Soft Scale Insect o RSSI nga peste sa katubuhan. Ini matapos nga naghatag sang isa ka endorsement letter si Bacolod City Mayor Greg Sataya sa SP nga naghingyo sa pagdeklarar sa state of calamity bangod sa agricultural kag economic crisis dala sang peste sa syudad. Ginsiling ni Councilor Jude Tadeo Saison, pamuno sang Committee on Agriculture and Agrarian Concerns, nga sa 3,056 hectares ang katubuhan sa syudad, kag 2,000 diri upon 65.45% apektado sang RSSI. Nagdangat man sa 100 to 200 million pesos ang kaperdihan sa mga sugarcane planters bangod sang RSSI. Matapos mapaidalom sa state of calamity ang syudad, may financial assistance nga igahatag para sa mga naapektuhan nga mga mangunguma. Wala pa matumod kung pila ang apektado nga mangunguma sa syudad. Dugang ni Saison, kinahanglan nga magpadulong ang mga mangunguma sa City Agriculturist Office kag Sugar Regulatory Administration agud makapalista. SRA mapagwa sang kompleto nga listahan sa mga kwalipikado nga mangunguma nga makabaton sa ayuda. So, pag-declare sang state of calamity because of RSSI sa tubo, may mga ayuda nga himuon ang gobyerno, pero sa mga farmers siya nga gatanom tubo, no, kag ang mga nagaubra sa katubuhan, no, hindi niya para sa tanan ha, basi karon ang mga fisher folks ta magpila man tublaway ni sila yalabot sa RSSI ha, no, kag sa aton nga mga tricycle kag transport way niya labot sa RSSI nga declaration sa calamity, no. So ang guidelines ara sa City Agriculture Office, so if ever nga may ara kada mangunguma nga way pamalabot kag apektado ang iya nga uma,
no, coordinate lang sila sa City Agricultural Office or sa SRA, no, sa ang final nga data should be approved by SRA. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ginatunan sa karon sang probinsya sa Negros Occidental ang pagpatuman sang minimum price para sa live weight kag karne sang baboy ini para mapangapinan ang mga hog raisers pati na ang mga konsumidor. Ginsiling ni Governor Eugenio C. Lacson yung ginalantaw nila kung legal ang pagpatuman sang minimum price sa baboy. Dala sa epekto sang African swine fever, nagbarato ang presyo sang baboy subong. Ang Gihulgan City sa Negros Oriental ang may executive order nga nagapatuman sang minimum price sa live weight sa carcass ng baboy kag sa retail price ang karne sa baboy. Pero sunod sa kay Lacson ang natabo nga may mga traders nga wala na nagabakal sa Gihulgan kag sa iban pagid nga mga kaipig nga mga lugar. Ang plano karon amo ang ipatuman ang pag-set sang minimum price sa bilog nga Negros Oriental sunod sa kay Lacson. Ang kasubong nga tikang gidalantaw sa Negros Occidental nga ipatuman man sa bilog nga probinsya. Kag para mabuligan pagid ang industriya, nagsulat si Governor Lacson sa probinsya sa Iloilo nga kung mahimo pasudlon ang baboy gikan sa mga commercial farms sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana. Nagpagwa sang EO ang Iloilo nga ang makasulod lamang nga baboy sa ila ang mga yadtong gikan sa mga lugar nga wala sang active ASFK sa sulod sang 40 ka adlaw. Nagahinyo si Lacson nga ma-exempt ang mga commercial farms bangod may harapan ini sila sang Certificate of Free Status gikan sa Bureau of Animal Industry. Sunod kay Lemana, isa sa mga rason nga barato ang baboy sa Negros Occidental karon amo nga may oversupply kag naga-compete ang commercial farms sa backyard kay hindi makagwa ang baboy sa probinsya. Base sa report na nabaton ko, ang commercial kag backyard na kompetensya na kay diri lang ta sa Negros Gabaligya, no? So I hope na ang appeal nato sa Iloilo, ila pamatay ho nila pag-abay ko na ma-apply na nilang merkado sa Iloilo para makabaligya man ta sa guwa, no? Para mag-improve ang presyo. Dito sa Gihulgan subong ang ilang mayor Gihulgan Negros Oriental, ang iya mayor nagpasa sa resolution, executive order, kundi ginabutan niya ang presyo, no? Ang natabo, ang mga traders dito sa Oriental, why nabakal sa Gihulgan, no? So ang plano naman nila subong is, himo nila province-wide, no? So ginapastudyohan ko man kung pwede nato na mahimo dire. Province-wide, may presyo ta na ibutan, may limit ta na ibutan, may minimum price na ibutan, no? So, ina-studyohan pa na muna sa legal kung legal o na. Kag sa Good Vibes ang pinakamadako nga Philippine Science High School campus iga patukod sa Barangay Granada sa Bacolod City. Hindi na kinahanglan nga magtabok pa sa Iloilo ang mga estudyante nga gusto mag-eskwela sa Philippine Science High School. Bangod sa Barangay Granada sa Bacolod City, ipatukod ang pinakadako nga campus ang Pisay sining nga tuig. Nakigsapol ng pamunuan sa Philippine Science High School kay Bacolod City Mayor Greg Casatayas ang kahapon kag nakasugdan nga sa November sining nga tuig pagasugdan ang construction sa eskwelahan. Malapit sa 10 ka hektarya nga duta sa Barangay Granada ang gindonate sa syudad para patukuran sang ika-17 nga campus sang Pisay. Ang Bacolod campus ang mas madako kag mas malapad pa sa main campus sang Pisay sa Quezon City. Department of Science and Technology kung DOST naman ang magapondo para sa pagpatukod sa mga building. Ginsiling ni Attorney Marty Go, Secretary to the Mayor, mangin operational ng eskwelahan sa masunod nga school year kag sarang ini maka-accommodate sang 120 ka mga qualified grade 7 enrollees sa unang nga tuig. Ang Pisay ang isa sa mga prestihiyoso kag mabudlay sudlon nga public school sa Pilipinas. Nag-focus sa advanced subjects sa science, technology, engineering kag mathematics kung STEM ang eskwelahan. Magabaton man sang full government scholarships kag iban pa nga mga benepisyo
ang tagsa ka estudyante nga makasulod diri. Giklaro manigo nga apesar nga sa Bacolod ipahamtang ang eskwelahan, bukas ini para sa tanan nga mga taga Negros Island. Antes matapos ang 2026, magapatigayon sa school-to-school campaign ng DOST kag Pisay sa mga eskwelahan sa Negros Island Region. Agud maghaylo sa mga grade 6 students nga magkuha sa Philippine Science High School National Competitive Examination sa January 30, 2027. Under siya sa DOST. Ang mga textbooks, ang mga ano na din nila, tuition, kag ang may mga allowances pa ni mga estudyante nila kay tingod ginpili gini sila. Gin-screen ni sila mayo. Since high school ni siya, it's from grade 7 na siya, pasaka. 7 to 12. Grade 7 to 12. That's high school. Ano ko nung reason na turning sa Bacolod ipatindog? Well, ang isa to nila ginbutang, they are very confident sa dalagan or sa direction sang Bacolod, sa growth in terms of economic growth. Kag nakita ba nila ang Bacolod nga economy, hindi pa siya hindi pa siya very overpopulated. So gusto nila diri sila kag they wanted an area nga dako-dako. So ang Bacolod sa tanan nga mga LGUs nga gilibot nila, ang Bacolod ang naka-offer sa inyo sang medyo dako-dako nga campus. That's one of the important factors nga nagpabulig man sa board decide nga diri sila sa Bacolod. Even daw diri sa Bacolod. Kag good news kini na para sa mga taga Bacolod kag sa Barangay Granada. Syempre, una may mabukas man din ang USLS campus sa Barangay Granada kag subong may Philippine Science High School pagid. Shoutout anay sa atong live viewers subong hapon si Jessery Garucha Hivero, maayong hapon kay Digicast Roming kag sa tanan nga staff sang Digicast Negros. God bless everyone. Si Wendy Rose Santillan, good afternoon sa Roming and Digicast team. Si Sir Eric Dequito, good job. Si Rufino Pagudsan, very nice. No, namigid kami rin kita Pisay. Kag si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Bacolod City. Kagamuyan itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subago. Mayong hapon.